Matapos ang lagsanay, kag ang malawig nga tensyon kahapon sang hapon nga naglawig tubtob sa gabi, ginpakamaayo sa National Bureau of Investigation kon NBI nga hindi na lang anay pag-ipilit ang pagserbe sang warrant of arrest bato kay Senator Ronald Bato de la Rosa. Suno kay NBI Director Melvin Matibag, inibilang paghatag sang respeto sa resolusyon sang Senado nga ibutang si de la Rosa sa protective custody sang upper chamber. Magluwas diri suno kay Matibag, mayara na sang kasugtanan sa tunga sang Senado kag NBI na hanungod sa insidente sang ginapahayag nga pagbalabag sa senador sang nagsulod ini kahapon sa Senate Hall. Pahayag pa sang direktor, bisan hindi anay pag-arestahon si De La Rosa, ginalauman nga magasabat ini sa investigasyon sa iya. Magapadayon man ang NBI sa koordinasyon sa ICC kag sa Interpol kasunod sang ila kasugtanan sang Senado. Yung ICC warrant, it's there already, and there was also a resolution. I understand that the Senate mentioned that Senator Bato will be under their custody. So kami naman on the executive side, we will respect the co-equal branch nila, di ba? So we will hope that pag kailangan sumagot ni Senator Bato dun sa mga kailangan sagutin mandato kung ano man yung invitation and all. So the Senate will be ready to present Senator So Bato hindi also. siya arestuhin ng NBI? Well, dahil they're already put in the custody of the Senate, so we will recognize that, and we'll just hope that when it's needed, Senator Bato will be available also to answer. Si NBI Director Melvin Matibag, ginkumpirma naman ni newly elected Senate President Alan Peter Cayetano nga ginpaidalom na sa kustodiya sang NBI ang mga agents ng NBI nga gin-cite in contempt bangod sa paglakas o kun paglagas kay De La Rosa. Nakasugtan ini ni Cayetano kag NBI Director Matibag matapos ang komisyon sa tunga sang Senate security personnel kag NBI agents kagabi. Kun magsulod liwat ang NBI subong adlaw suno kay Cayetano, hindi nila ini pagtugtan. As soon as they heard na ang stand officially ng Senate, yung Senate Resolution 44 at yung manifestation ni Senator Marcoleta na dapat dumaan to sa korte, hindi na nila pinursu na arrestuhan siya ngayon. According to him, coordinated kay Senate President Tito Soto ang pagpasok nila. Okay. So ang balik namin sa kanya, coordinated man ang pagpasok nyo, hindi naman siguro tama o wala naman siguro nagbigay ng pahintulot makipaghabulan. So sinasabi niya that is incidents of the arrest, so we agreed to disagree at mag-fact-find him. Okay. We explained to him that this is not a criminal or a administrative case that needs further study at meron pong due process. This is a contempt case. Si Senate President Alan Peter Cayetano.